Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May duha ka mga bagyo kag isa ka LPA nga ginamonitor sa karon ang Pag-asa. Ini nga duha ka mga bagyo ang ginalantaw nga magapabaskog sang habagat nga amo naman ang magadala sang ulan. Ang bagyo nga Dante sa sulod sang Philippine Area of Responsibility isa naka-tropical storm as of 2 p.m. Ang bagyo ang yara na sa 845 kilometers ang east sang northern extreme sang northern Luzon kag may kabaskogon nga 65 kilometers per hour. Si Dante wala sang direkta nga epekto sa Pilipinas. Gani sang nangin isa ini ka bagyo, wala sa mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal. Pero ang ginahamtangan sini ang probable o kung paborable para sa habagat nga nagakuha sang ulan gikan sa bagyo nga amo nagabubo sa karon sa area sang Luzon kag porsyon sang Visayas. Isa pa gid ka LPA sa sulod sang par nga nangin isa ka bagyo amo ang gitawag karon nga si Emong. As of 2 p.m., yara na ini sa 120 kilometers west-northwest sang Lawag City sa Ilocos Norte. Ginpaidalom sa wind signal number 1 ang porsyon sang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union kag Pangasinan. Pabaskong man ni Emong ang habagat nga amo ang magadala sang ulan. Kag may isa pa gid ka LPA sa guwa sang PAR nga ginamonitor ang Pag-asa. May mataas ini nga chance nga mangin isa pa gid ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Ang Negros Occidental wala na nadala sa mga probinsya nga may rainfall warning. Kag wala naman madala sa listahan sa mga probinsya nga suspendido ang klase kag trabaho sa gobyerno base sa nangin announcement sang DILG. Man yung masasabi natin mas mahalaga po sa ngayon na malaman, no? Itong mga magiging pag-ulan natin sa loob ng 3 araw, lalo na po for the next 24 to 36 hours, yan po yung pinakang-crucial dahil mas maraming lugar po maapektuhan. Hindi lang po ng habagat, kundi directly po coming na rin dito kay Bagyong Emong, dito sa may West Philippine Sea. Meron tayong pula, kulay pula po associated sa more than 200 millimeters na dami ng ulan. By nature po yung mga pag-ulan na ito, no, ay heavy to at times intense and at times torrential rains po, no? Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro hanggang bukas ng tanghali. Pinakamalalakas yung pag-ulan, ito po ay dahil sa habagat.